Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Anay Mayor Rosalito Malabor kag duha ka mga punong barangay ang nagapangtubang sa kaso nga murder ang nagsungka sa National Bureau of Investigation pinaagi sa kay Vice Governor Jeffrey Ferrer. Si Malabor, mga punong barangay Ami Locsin sang Cebucawan kag Armando Cordero sang may tubig ang nalakip sa gipasakaan sa kaso nga murder angon sa pagpatay sa kay Moses Padilla Councilor Jolomar Hilario sa tung 2019. Sunod sa kay Malabor, politically motivated ang paglakip sa ila sa kaso. Labi na nga taga Isabela man sila. Ining ila ginakabigman nga harassment, nagalaom sila nga tigayon makapiyansa. Ila na nga gipadangat sa Department of Justice ang ilang nga kaso kag nagalaom sila nga ma-dismiss. Ang tatlo ang turnover sa National Bureau of Investigation. Personal nga nagpadulong sa talatapan sa Vice Gobernador, si NBI Bacolod Chief Attorney Renua Baldovino para sila ang iga-custody. Sa September 2021, nagsungka man paagi kay Vice Governor Jeffrey Ferrer ang Vice Mayor sa Moises Padilla nga si Adrian Villaflor kag Councilor Jimmy Don Plaza nga nalakip man sa among kaso. Sunod sa kay Attorney Joe Max Ortiz, ang abogado sa kabilugan, 6 na ang nagsungka sa mga akusado. Yara ang kaso sa RTC Gihulngan. Sunod sa kay Ferrer, tungod sa pagsalig sa mga natungdan kun nga natigayon ang pagsungka paagi sa iya nga talatapan. Nga taga Isabela kami nga gindala nila kami iya. Politically motivated ni kag harassment. You're hoping ang tagaan ka mo bail. Oo, amo gina. Kay ang amon dyan paabot pagin ang result sa DOJ mo. The warrant of arrest issued. It was issued about 6 months ago. Oh, yun issue na. Sa bago lang sila nag-surrender. So they are surrendering to the office of the Vice Governor because they trust the office of the Vice Governor. Ini sila mga kilala naman and isa kami kapatido ni Mayor Malabor Anay. Siguro nga may warrant of arrest siya. So kung once nga may warrant of arrest ka, kailangan mo mahanggid nga surrender together with your legal counsel. So ako ga facilitate lang na ma-process ang ila request.